may kasarangan asang may pagmadlos nga huyop sang hangin, magahalin sa naminhan na sila nga nag-apekto dito sa naminhan sang Luzon, nga may kasarangan asang nga mabalod ang kadagatan. While may ara man nga kasarangan nga huyop sang hangin, halin man sa naminhan na sila nga pakadto naminhan na katungdan, lukon northeast to northwest. Mabatyagan diri sa na sila nga bahin sa Kabisayan kag Mindanao nga may kasarangan nga kadagatan kag sa katapusan may arang nga mahinay hasta sa kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa naminhan na sidlangan pakadto sa naminhan mag-influensya sa ibang bahin sa atong tungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri naman partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pag-uumguom ang aton kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan. May naligwin man ini mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental. Lakip man ang syudad sang Bacolod. Makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa naminhan na sidlangan pakadto sa naminhan maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 5:59 sining nga hapon naguna sa punto 3 metro ang Kanabawon. Ang taob magabalos naman alas 12:41 karon sa Kagahon sa takos nga 1.9 metro ang Kadalumon. Kag alas 5:40 naman sining nga hapon nagtulod si Aring Adlaw. Nagabot na kini siya alas 6 buwas sa aga. Sa subong ari kita 26 degrees Celsius o 58.8 degrees Fahrenheit. May kabugusan sa aton nakatisip ko sining nga gabi action right. So meaning Sir Gan dito sa Luzon area particularmente lapit sa Taalto medyo matulot taligsik Sir Gan. Oo. Wana nang labot na kuno Paranaque ang grabe, no? bugas ang iyang asupre. Gani ba no? Didugang pa sang ulan-ulan ni Danlogid ba? Sige. Sir Gan, salamat. Okay, welcome. Salamat gid sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aman ang pinakauling lakat sang panahon sinimateneon so far matulotawhay kita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Dito ya sa area sang Luzon nagaantos subong sang abo, nagaantos pa sang kadanlugon, kag nagaantos pa sang maulanon nga panahon perti nga disaster nga ini. Anyway, sa mga utod naton nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kamakyasan. Alerto lang 24/7. Action Radio Philippine Standard Time las 6:44 subong nga adlaw Lunes. Ari na kita sa Enero 13, 2019:20. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede nyo gid o kung mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon para makabati pag mga utod daton nga iban. Mayaraman kita sa YouTube, type mo lang direction, radiobacolod.com.ph sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Aksyon Radio. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong nga gabi, text lang kamo sa mga greetings ninyo or any reaction sa aton sining kuan opinion or sa aton nga mga issues kag balita subong nga gabi. Tutok kita na sining nagluntad dito nga pag alboroto ni kanlaon ni Bulkan Taal mga kaksyon. Nagakalipat ako no kay gasulod sa utok ko tala iyang kanta ni Kuan ni Sarais Gira. Sara Hironimo. Gagadum-dum. Dood man. Pasensya mga kaksyon. Anyways, no, welcome again sa aton sila lagad na. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinandaan onboard na ini sa Aksyon Brian Morden of the night kita tubtob las 9 takna sining gabi. Sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano pala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang nga gabi.
Maki-update kita karon makaksyon sa pagpatay sang numero 1 nga kagawad sang barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod tinalikdan nga Sabado no sang gabi si kagawad Romeo Canlas Jr. Kumusta bala? Ano bala ang pinaka latest nga investigation sang BCPO, partikularmente na ang Police Station number 4. Ang pulis nga dira dapit na glontad ang pagpatay sining biktima. Sa Rizal nga report mga kaksyon ti gina kwan karon gina imbestigahan ang pagkaimbulbar ni Canlas sa ginapalayag sang pulis. Take note rather sa mga pamilya kag sa mga friends and mga kakilala ni Canlas. Ang ginamuno sang pulis nga gina-check nila ang illegal nga droga plus ang personal niya nga kaaway or politika. Amo ning tatlo ka mga motibo karon nga ginabusi si isang kapulisan para matumbok kag makilala kung sino yan tong mga sospitsado. Samtang Barangay Handumanan Kapitan nga si Ricardo Danoy nagpalayag ipalabot niya sa LTFRB kung hindi magtuman ang mga operators kag mga drivers dira sa Handumanan nga magbiyahe sa tion sang kagabihon. Tubtob last Jess ang takna ini may angot sa gindalata nga issue last Saturday sa nagapila nga mga pasahero dira nga daw wala gid mahatagan sang pagtamod. Anay nga gindala diri sa Action Radio, ara may mga steps na ginahimo sa lima tiniyon, ipalabot sa LTFRB or sunod pang kay Danoy kung hindi kislabi magmati sa akon nga ayo be. Mangita ko ya sang proseso kag ideya kung paano kita maka-request iya gikan sa mga unit sang series bus nga ginadumalahan sang Valyacar Transit. Taga Barangay Handumanan da basi maka-series kamo pila adlaw magamo niya. Sa iban pa nga balita magka-aksyon, mga kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office ginpaidalom iya sa drug testing. Sa balita naman niya sa Bacolod, Mayor Bing nanawagan sa mga saksi sa pagpatay kay Kagawad Canlas nga magbulig sa pagsulbar sang kaso. And Bacolod magabulig man sa mga napiktuhan sa paglupok sang Bulkan Taal. Amo nang mayo dira may mga tika nga pila ka mga LGUs bala probinsya sa paghatag sang bulig sa mga kasubo nga sitwasyon sa mga pamilya didto sa area sang Luzon, partikularmente na didto sa Batangas kag mga katupad sini nga mga kabanuhanan kag kasyudaran. And sa balita sa Negros Occidental may pagpanghanda man sa posible epekto sang Taal Volcano or called volcanic eruption mga kaksyon. Sumusa perfect attendance sa sesyon. Dibulgado may pinakadamo naman nga ordinansa kag resolution. Taga first district tanan sang Negros Occidental, good performance Congratulations mga board member from the first district of Negros Occidental. Kagiban pa karon nga balita maksyon i-plaster ta sa aton sini nga pagpangalagad. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Tutukan ko anay siri matriyon makaksyon ining nagluntad nga eruption sang Taal Volcano kon volcano makaksyon didto sa Batangas. Ginatawag nila nga complex volcano big island of Luzon ining Taal Volcano nga nakitaan sa ihibalo sa aton nga mga tagpalamati ni siya nahimutang kay kadamo subong sa mga natingala kabla sa social media no kadamo sa mga kutaw-kutaw pa bala no may mga kutaw-kutaw pa sa social media nga mo ni kalahinabo sa mga utod nato sa Luzon. Anyways, ang Taal Volcano makaksyon makitaan ni siya sa probinsya sang Batangas. Ini siya ang may-ara sang ang ikaduhang pinaka-active volcano makaksyon sang pungsod Pilipinas. Kag ini siya ang may-ara na sang record historical nga eruption nga 34 sa istorya sang Taal Volcano mga kaksyon, meaning pag-irap niya nga inablang tuman gibla ka baskog kaangay siri 34 na ka beses mga kaksyon.
Kag ang ining Taal Volcano, kitaon ini, kunyara ikaw sa Tagaytay Ridge, Cavite, mga kaksyon. Sa ginkantuan na tonton aksyon anligad, na? Kag inim ang Batangas nga ini 50 kilometros away from Manila sa south nga portion sang Luzon. Kag ining nasambit yang Taal Volcano, makit-an dira sa may ginsang ano kon gintungan sang Talisay and San Nicolas nga mga lugar sa Batangas. Ang mga katupad niya sini among Tanawan, Lipa, ang Laurel, Agoncillo, Santa Teresita, araman si mera pa lugar nga isa kaalitatag, kag ang Cuenca, lakip ng baliting kahoy na lang ginambaling nga tumang dako. Kag sa suno sa study makaksyon sa pagtuon, nga ang ining Taal Volcano nabutang gid man niya sa high risk kon sundon ta sa palayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, mga kaksyon. All the time high risk ini siya, unlike sa iban nga mga bulkan nga kon makairap na gani or makalupok na, may mga explosion na, daw gahipos kag nagalinong ini siya. But ining Taal Volcano, makaksyon, ginatawag ining permanent danger zone always, mga kaksyon. In fact, wala sang may nagapalapit gida nearby sining nasambit iya nga bulkan, labi na gid sa pinaka-crater yatos babaw. Kay high risk siya katama all the time according to PHIVOLCS, mga kaksyon. Ang nasambit iya nga Taal Volcano, makaksyon, diri sa pungsod Pilipinas, may ara kita sang 8 nga grabe ka-active iyang bulkan, no? 8 base ini iya sa PHIVOLCS, ha? Ang nagapanguna diri ganiho amoning Mayon Volcano nga nahimutang dira sa may Albay. Ang ikaduha diri nga pinaka-active, mga kaksyon, amoning Taal Volcano nga dira sa may Batangas. Oy, imagine ninyo, ha, ang ikatatlo nga tuman ka-active nga bulkan sa bugos nga Pilipinas, aksyonan, you know what kun ano? Canlaon Volcano nga nahimutang dira sa syudad sang Canlaon, Negros Oriental. Ang ikaapat diri amoning Bulusan sa Sorsogon, ikalima ining Smith nga ini sang Kalayan, ika-ano amoning Hibok Volcano sa Camiguin. Ang ikapito diri ang Mount Pinatubo, Zambales, makaksyon. Kag ang ikawalo amoning Musuan, dito naman niya sa Bukidnon. Sa nambal ko na kay na, ang 34 ka active kag grabe nga eruption nga natabo sa Taal Volcano. Ini nag-start base iya sa study sang 1572, mga kaksyon. Grabe, no? Nag-start 1500s, 1572, and ika-34 na ni subong, no? Sa tong chimpo nga nag-irap ini siya, hindi man amo gini ka grabe gida. Galing hindi giman naton ma-imagine abi, because nga the time ari na tiya sa 1900s mo. 2000 sa 2020 na kita. Daw mo na blang nga tawag. So 1972 o kung 1572 nag-irap ini siya. 1591, 1605, 1611, 1707, 1731. Amo ni nga mga tuig, ha? 1707 o kung 1715, September 24, 1116. Mga kaksyon, may na-plastar pa di gani, o kung 1716, 1731, kag 1754. Amo ni mga kusog-kusog niya kagrabe nga eruption before. Sa diin, mga kaksyon, nga may ara sang kalawigon nga mga tinuig nga wala gid siya nag-irap. Ariyo, naglabot sa 54 years, mga kaksyon, nga naglinong ining nasambit iya nga si Bulkan Taal. Ang pinaka grabe nga natabo, it was July 19, 1874, no? July 19, 1874. Nga tuman kadamo sa kalamatay diri nga mga livestock. So, sang nag-irap ini siya. Nag-explode ba ni siya sang 1965, 1715 sa na-mention ko na kina. 1904,
1911 kag 1965 amo ning makusog-kusog. Ang grabing eruption niya, ano? 1954 na December 1 nagkuan man ni siya, nag-erupt man ni. 1911 January 30 ariyo kay daw damo gani nagkalamatay di. May napatay diri sang 1911 January 30 mga kaksyon. 1335 ang nagkalamatay. Ang mga injuries diri is 199. May mga kasapatan nga nagkalamatay, mga 700. Kag 543 ka mga puluyan ang nagkalawasak man sa pag-irap sining Bulkan Taal. It was January 30, 1911. Sang nagligad iya nga 1965, sa tunga-tunga sang 1965 and 1977, nag-irap ini sa liwat, no? 40 years ago, halin sang 1911. So mga 43 years ago nga nagpakita sang eruption liwat ining si Bulkan Taal mga kaksyon. 1977. So amo ni nga mga tuig ang nakabutang sa history sang Bulkan Taal, na? Nag-erupt gid man siya mo, no? Kag ang pinaka-latest, amo ni ika-34 subong. Amo ni ang January 12 kahapon 2020. So kung isipon naton mga kaksyon ang kalawigon sang distansya sang tuig bala, no? Mga tag 50 ka tuig antes iya mag-erupt ining nasambit yang Taal volcano nga ang eruption niya inabalang grabe gid. Although again mention sang Phoebox nga ini siya adlaw-adlaw haros nagangurob ini siya. Pero it's normal sa isa ka bulkan nga nagangurob every day. Pero subong ya daw ginbugaya gid. Maybe siguro ti puno na siya bla, no? Grabe nga mga speculations. Kung mo lang gid nga lantawon kag basahon sa social media, mabuang ka. O, amo na ang history sining Taal volcano mga kaksyon. Ang sa sulod sang bulkan, i-explicar ko na karon, no? Kag kabalo ka may tatlo ka mga volcanic stages. Mga kaksyon, tatlo ka mga volcanic stages. Una diri amo ning active. Maghambal kita nga active ti amo ni always nga nagaalboruto ang bulkan. Active ina siya kag naga-explode gid siya, nagalupok gid siya. Ang ikadua diri amo ning dormant. Maghambal kita nga dormant mga kaksyon. Amo ning maghambal nga kisa naga-erupt siya, nagangurob kung isa waay man, gakatulog lang, kung isa nagabalik gid, kung isa nagalupok gid siya. Daw mo na lang dormant kay ginatawag. Kagay katatlo naman amo ning extinct naman niya. Iniya why na gid ang bulkan nga nagakatulog na gid kag indi na gid siya maglupok. Amo ning tatlo ka volcanic stages mga ka-action. Para at least may ideya lang gid kita bisan gamay lang kung ano ang bulkan. Pinakasimple ba chindi ko sa sulod sang bulkan nga nagarin naguab dito sa sulod ang tawag sina magma. Ato mga bato, mga kung ano dos dalawang mga balas da, kung ano mga etc. nagakalayo da sa sulod. Ang tawag sina sa sulod sang bulkan is magma. Kag kung ini mag-come out na gani mag sa surface naton, magwa na, mag-erupt na siya, ang tawag sina is lava. Kag ang mga abo, amo na nang tawag sa iya. At least may idea ka mo, no? Bisan gamay lang, pero karon dungagan ina, kay may expert kita na to, tali eksperto, may idea lang, kung ano ba lang bulkan nga nagalupok ini siya, nga kakalayo ini siya, nga may ano sa dalom, nga nagbuga ini siya. Last 17 punto, karon plastar na to na sa aton siri mangin resource person. Aksyon! Radio! Kabalo ka sa Manila makaksyon, wala sang dako nga balita subong dito sa Metro Manila, kundi unahon ko na lang unahon ko na lang si Sergio Marie Vargas, na? Unahon ko na lang si Sergio Marie Vargas siri Matinion, kay pa-explicar ko lang siya kung anong bulkan nga ginatawag. Nga nagalupok si bulkan. O, nga ablang nagangurob si bulkan. Ano ba lang sa sulod sang bulkan? Hambal ko kay na to magma. Pagkagwa lava. Damo na bala. So, check naton abi. Kung nga kada ano nga nagalupok si bulkan. Ini bala mga sign of times or according sa research ni Action Brian Morden,
it's a ginatawag nga phenomenal. Natawag naton it's natural disaster. Wala sang kahilabtanan diri kung ano man ang ginambal sang iban nga mga kung anong alikitin titas lang ponggan sa pagpati Manila. Amo na bla. Oo, diri kita sa science kita maagi. No, diri kita sa science maagi. Online sa firing line. We have Sir Jomari Vargas. Sir, good evening. Sir Jom. Oo, may gabi. Yes, salamat. Gid sir, ang balko maagi kita sa science. We have Sir Jomari Vargas maka-explicar bisan gamay gid lamang. Una-una sir, amo tingga katabo subong sa Taal Volcano dito sa Batangas. Gamay lang sir ang explanation nga naga-erupt ang bulkan, anong sulod sang bulkan, every year, pila ka tuig or every day nagangurob ini siya ng sitwasyon sir. Well, actually, why na Braga Plario ang kada bulkan eh. Sa una, kapati silang maglupok. Amo na yung bulkan, may sunod. Why na relasyon ng kada bulkan eh. Yes, So, ining maglupok ni siya, why ni siya sing ano nga, pati pila ka tuig, wala na siya eh. Tungod, depende na siya, tungod kundi balon magtang Pilipinas sa dalom sa ring uparaling sa Pacific, Yes. South America pa, kanto di sa aton. So may chimpo na yung ang isa ka volcan pa rin yung Taal, for example, may nagsaka na yung nga magma bali, no? Kahit di dalom na kayo magma mo, inablang sininablang kumuling nga daw lababla. Yes. Panuila sila. Now, hindi natabo, duwa ng klase, may phreatic. Pero tabo sa ato si 1995 sa Kanlao, naglupok ni siya. Ato phreatic explosion to siya. Yes. Bali, nagsamo. Napareho lang example na binasyan mo tubig lang baga, matalbo mo na siya, no? Galing tikon na magsige na siya, amo na ganipis ang tabon siya ng sa dalom. So masaka na siya kag magwa sa may lava fountain na bali ang gwa sini. So amo lang katabo. So way na siya break pariyo kun san o ano Yes. ka basko. Way ini ganing Taal. Daw makuan pa ni siya daw masige pa ni siya gyapon posible lupok no. Way pa ni balaan nila ni kuan siya gaben tawag na kimi ni Yusek Solidom. So it could be a problem siguro gyapon. Okay. Sa abo nga sitwasyon, sir, agudi lupok siya sa dalom to ano tong mention mo kay na sir, medyo buta na siya, ano, medyo gusto yun nga magsungaw, amo nang Ano to blood pressure kagahaw din. Eh bata ko tuloy na shop open ni siya sa Manila sa lupad niya sa Puerto Rico kay na sing aga sa bagulos na kabot because tuod ba sing lupok sing Taal. Namin ko sir anong kausa nga nagalupok ang bulkan abi? Well, damo na sa damo na sa rasones isa sinada nga ang steam ang nablang tubig nga mainit na kundi sa dalom sa nabray balon mas dalom sa dadang sila naton nga magma o laba no mainit sa daw bato blang nga tinunaw nga bato daw metal sa nga tinunaw nga init kayo no. So magsige na sa tungkol sa may mga pagtayog kung sige sa tremor kasaka na jutay ang ning laba nga ini o ning magma nga ini. Kag kung makahatag sa sing labi 1 kilometro bing kadamulon sing duta anti sa babaw abising baba abising isa ka bulkan kag magsungaw na da nga init kag may tubig abis sa baba isple may tubig ibada sa palibot sinada maamo na siya tawag na phreatic explosion no. Okay. Now, kung mag-amat na siya, sige na siya sungaw gyapon manipis na daw taklob na siya, Brian mo, ining daw duta nga sa baba sing bulkan, ining crater tawag nila. Kag amat sa buka na, amo na napagwa sing tawag nila na blang fountain, no? La magma fountaining. Nang pagkagwa na gijabalik, gasiga na siya gagwa. Pero depende na sa sitwasyon sing nagatabon na siya eh. Kaya may tabon nga nipis lang, bisa lang kilometro. Hindi na mabray ordinaryong kadamulon sa nasiyas na tabon mo. Now, mayara man yang nipis lang. So, way man niya reaksyon ang magma sa dalom. So, hindi man siya maglupok. Way ni siya Braga Plario ang aton volcano. Ay, okay. So, why mabal answer, no? Hindi na ito ma-predict kung saan o nga tuig, saan o nga anyo. Basta lang na siya nga mga gwada kung inugwa yan agad man. O amo na wala ni siya pariyo nga slinga after 100 isipab lang ining Taal na ano pa to 1911 way patandi ka na matanon niya na tao sa kwan so anyway way na sa Braga Plario like ang ining aton kanlaon magani diri sa Negros panudo mo naton ang Negros may apat niya Braga volcano Yes, oo. active na bing kanlaon may
duwa di sa Occidental, Ay, ni Man- Mount Mandalagan, Mount Mandalagan. sila inactive, pero Oo. volcano ini sila. Mhm. Ining sa nakuhaan ta suga subong sa Quezon Negros Oriental, volcano man na siya, Volcano no? man siya. Oo. So, Kaya amo na siya, Bray, ang ginakuhaan nato sing geothermal eh. Mm. Amo na siyang steam na kuhaan nato. Kaya di kada volcano may init na sa dalom. Nga makuhaan nila na sing power, no? Yes. May steam siya. Kaya mo steam, kung matipon mo na siya, pwede mo na ma-convert into power source, bale. Amo na yung makuhaan ta kuryente sa aton. ang pinakamayo lang sinigani Sir Jom, no, kay kon gairap gin man siya itong mga bato nga mga naga sililiga sang kalayo didto lang niya naga-ilig sa bukid mismo ang nagalupad yung mga aso na lang ni siya, mga abo na lang niya Sir Jom, no? Well, why nagapalariyo man, no? Kaya Ay, kung gali. magdamol sa kayo, sang yes, nakababa, makulaps na eh. Oy, see. Oh. Pero sa aton sa kanlaon, may last na model, makulaps na siya. I hope hindi na matabo. Yes, kabay lang. Wala dakbanwang maigo emong Moises Padilla kagang Lakasiliana. Tupad jud, no? Amo nang isa da. So amo na siya actually ang kati ako ka lima ko na sa kaon ng kanlaon mo. Nang tal ka kadto mo kisa sa amon mas study sa una. Aha. So kung magsige ni siya galing is diferensyan man siya ni sing tal kaya sa tubi no. Kung posible makakos na siya volcanic tsunami sa Pengaron sing Batangas o diri sa Tagaytay. So amo naman ng isa pero nga aton naman diya lain naman ding aton niya kati lain nga stratovolcano diya damo na siya technical brain nga kwan eh Nga term niya. nga sistema but Oo. di ko na istikata na dumikyo hindi naman sindihan siya aton tagpalamati. Amo lang nga way plariyo ang kwan sing volcano depende sa sitwasyon. Okay. Pero ining sa Taal Subong may posible pa na siya nga magsige ni siya lupok. Pero may lang gani kung amo-amo lang na siya nga di papagway lang magma niya. Nga dra na mismo sa area, hindi ka man na siya maglugay, posible. Pero so anong chance Sir Jom do hindi na gid siya maglupo kay mo dito gagwa-gwa ang magma niyo or why pagita kabalo basta mag-explode pag gini siya? May Well, explosion ang pag gid. masiling kita siguro, basi advance pati pa lang na. Uy. So delikado, no? Way pa mas magdako pag na sa yung lupok sinati, way takabalo pa, no? Depende na sa iyas na baratian sugod Uy. kahapon kagahon kati imagine tas way kita masaming makita na ang people katag na sa alert level 1 no Yes. alert level 2 na dapat kay may instrumento na sila sa kwan sa palibot ng nagalantaw kung bala ini nga volcano may naghabok o may tremor kasi mag alert level 1 kay may sige na sa pagtayo every day mo hindi na lang alim mo batyagan sa atong Yes. palibot. Amo na siya, no? Kung magsige siya tremor, hindi yung tawag na tondolino gabi. Yes, 3 more. Sige, itaason, sun may kagwabe nga aso na sa iya baba. Mabutang na sa alert level 2, amo na siya, kung magsige na siya, masige-sige pagwasing aso. Actually, ining tal, kami tanan, may ara kami na alert level matagaan sa kabilog ng Pilipinas mo. Yes. Ano nga volcano may alert level, no? Kita nagabaton kami na sing alert level yan sing kalaon, no? Although distansya sing Bacolod sa Canlaon is about 31.8 kilometer. Distance straight line labray. Hindi na sila niya nga agi kaslalan. No? Okay. So kung maglupok na siya galing naman, amo naman ati ang yes na katuan niya kung magamihan dari sa may Lakasiliana, Lakasiliana. Moises Padilla, no? Kung magkabagat naman niya, Sangkalo City, Kalasarabat, Tuboso, marami. Don May Salvador. Nason, Canlaon City. Ay, yes. Oo. Sir, na-mention sining hapon, may ara daw 10 meters mo nga nag-us o 5 to 10 meters bala to nga nag-us-us kag nagbuhin ang tubig sa baybay. So may posible sa tsunami maginamos ni sir. May posibilidad na tungkol nga nag-collapse na sa dalom. Aha. Susuyupon niya na para sa aton, di ba, hindi na sa magpalayo. Kung isa, yung sa mga bukal ng hot spring blada. Yes, okay. Kung manaog na tubig sa mga bukal, may posibilidad niya malupok ng Canlaon. Okay, so Kaya panipatimaan. lusot siya pa na eh. Damo na siya lusot na. So, isa yan na sing outlet yan na kaya nga posible isa sing patimaan nga magnaog yung tubig mo kubas. May kadelikado nga may masaka nga magma o ining lava pagwa sa basing volcano. Ay, grabe, no? Na-check ko na gani, sir, halin sang 1500s bala, mga ika-34 ya paning active reaction gid according to the PHIVOX mo sa research nila. So, amo ning daw pinaka-grabe nga mga ngurob nga ginhimo sang Taal Volcano. Ang iban dire gani ang distansya, mga tag 50 years again nga naga-ano siya liwat, naga-erupt sa liwat, sir? No, yung normal gid man no? Hindi amo gani sa ko hindi mo na mapak
mapakot kung saan doon na sa liwat depende na sa lakat sing dalom duta nga tagi sa 50 kilometro nga dalomon. Nga posibleng gagiyo dra sa dalom sila sing magma na may nakasaka jutay sa guluwaan sini kasi ang volcano may amo na siyang basta may island ang Pilipinas nga tungod kita sa Ring of Fire. Yes. Damo ginay volcano mo nang outlet sang sing Ring of Fire mo ang ni mga volcano ini. So makita to na yang amo na galing amo na nakasiguro nga kung saan na siya maglupok. No? Yes. That's why kinabatutukan nga nasing pibok ang active volcano sa aton para lang mabalaan sigida kung nano ang matabo sa next pila ka tuig. Kaya aton I think sang historically ang Kanlaon Drea bot kalibot kada abra sa may mga palibot sa nasing Kanlaon ng mga bulubong yoda sa Laksiliana sa Kanlaon Carlota. Carlota, ina mga bugyod kay may Brian mo lang kuno sa una suno sa report ang ginbugasing Kanlaon. I see. Nga dugay na kayo no ay patiguro basi mga ate balang guriting gisab di saton. Nga nagporma na ito duta kasi may ban gani volcanic nga mga rocks nga tupad gani sa Inigaran sa Batilbagan sa Pontevedra. Pati na sing eruption sing Kanlaon kuno sa una. At least may ideya kita, no? Base mala na sa mga tao nga may ideya, sir, no? So, anyways, sir, salamat gid sa mga time. At least may ideya kami kun nga ang bulkan nagalupok kag wala naton nga gina-predict ini. Kag ini isa ka phenomenon iya. Wala sa kun ano. Na bay. Wait, tama ba lang pareho na sa sing linog eh. Related ni sila nga duwa eh. Basta dalom tuta na yati amo na hindi ta pakot sila. Sir, salamat sa mga time. Ang gabi mabuhay ka, sir. Sige, thank you. Thank you, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Sir Joe Marie Vargas, mga kaaksyon, ang Executive Assistant diri sa Bacolod. Kabalo ka si Sir Joe Mia, may mga ideya ni saya kaangay sa mga bagyo, sa mga linog, sa mga amoning mga eruptions ng bulkan. Kag iban pa nga mga natural disaster, ginaayo ginaton si Sir Joe kay may ideya ini siya. Kagamo ning iya sining pinaka-particular nga trabaho diri sa syudad sa Bacolod sa kaangay sini mga sunog amo ni si Sir Joe Maria, no? So, tema mo itong mention niya, no? Nga hindi naton mapaktan kung saan nga mga anyo pwede gini nga sige-sige lang siya nga nag-irap everyday mo. Bangod gati ara sa idalom, no? Sir, action an, si Sir Eric na, Sir Eric ka na. Ara sa idalom ni siya sa duta mo, kag dira nagatipon niya sang puwersa hasta maglabot ang point nga gusto niya nga ibuga. Para yun na lablas na nagapakwan ka, naga-init ka tubig nag-init ka tubig nga may kalayo sa dalom dugay nga init yes dalom nagaindakal hasta nga ibuga yang steam niya ko ng asonia. So muna ang result mga kaaksyon. So ang mga abo nga ini bao kadelikado kay once gani tumupa ang abo sa panit kag kun mahaklo sa mga residente didto kung may mga balatian ikaw nga ubo, asthma, ang respiratory, maganda naman yung igoon niya. Pero ang abo gali nga makatupa na action il-ray sa duta, hindi ka na dapat makulbaan. Hindi ka na dapat mahadlok basta nakatupa na sa duta. Ang abo nga mahaklo mo nga nagalupad pa nga wala katupa sa duta, amo ni ang delikado mga kaksyon. Sa mga ikaayong lawas, ang ikaduwang si Josie na lang, no? Sa ikaayong lawas sang tawo. To be specific, para kay kabalog ka, nakaistorya kita, doktor. According sa iya, ang ining abo nga ara pa sa hangin kang mahaklo naton, grabe ang chemical sina halin sa sulod sang bulkan. Siya padula, o niya nang ginhawa mo kundi kasarang imo sininga immune system, dirang energy nimo kang imo sininga lungs, disgrasya kagid. Pero ang abo nga yara na daan sa duta nagtupa kag nalanghap mo, duway kada problemahon ko bang chemical yan na naglalayas na. Dito karon sa Batangas and Luzon area, most likely sa mga lugar nga affected mga kaaksyon, may mga negosyante pati nga mga tunto. Hamakin mo na yang ang face mask dito, ginasagi nila pamaligya. At ang taga nag 90 pesos kag 50 pesos nga tabon sang aton ilong kag baba, ay binaligya nila tag 200 pesos ang bilog Amo na sila ka mga panguyadi, blang daw sobra-sobra na ara na ang mga tao sa sitwasyon nga malala ang sitwasyon, ang ilang nga negosyo ginauna nila kwarta man gyapon. Tani ang normal nga presyo amo lang na gyapon. That's why ang DTI
ang Department of Trade and Industry nagpadala na sa mga tao agod nga monitoron ang mga negosyante dito sa area sang Luzon, South Luzon, nga affected sining bulkan taal nga ini. Kay may mga samantala ito nga mga tao yang nga nagapamaligya sang minahgan pamahal gin lang face mask nga ni. Pero nagpadala na sang masobra 2 ka milyon nga libre nga face mask mga kaksyon ang Department of Health dito mismo sa area. Taligid lang kay gahulat subong sa aton nga linya nga aton sini nga kilala sa Pugos nga Pilipinas para sa ibalo naton may ara sang 53 tanan ka mga aktibo nga mga volcanoes mga kaksyon na vulkan sa Bugos nga Pilipinas 53. Sa Bugos naman nga kalibutan may ara sang 1,500 iya ka mga aktibo nga mga bulkan mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang akon sa una sini nga classmates ang high school no nga subong isa na ka manunudlo kag way siya nagpabilin diri sa Bacolod kag didto na siya naga-star subong malapit iya sa Taal Volcano ha. So in short, ini siya isa man sa apektado sining nagluntad nga pag-irap ni Taal Volcano makaksyon. Mangon siho kita kung kumusta tong sitwasyon nila subong sa pag-insyende ko subong nga gabi halin kay na sa ngagang obra na panilhig yapon sa abo. Sa aton nga linya si Ma'am Josie Magbanwa. Ma'am, good evening. Hi, mayong gabi sa tanan, mayong gabi Action Bright. Aha. Din ka gani ma'am sa Bacolod, ma'am? Sa Mansilingan na kami, subong. Sa Barangay Mansilingan. Pero permanently, ara ka na subong niya sa Cavite area. Dira ka na sa Unhan, sa Tagaytay. Oo, lapit-lapit lang. Oh, can you tell us kung anong din ka dapit da sa Taal Volcano gin ma'am? Una-una. Mga 15 minutes kung wala magit traffic, lapit-lapit lang gid nang makita na ma-overview na namon sa akong klaro gid ka hindi foggy. Kita gid na sa namon ang kanami sang Taal. Kag overview na siya sa Sky Ranch ng Tagaytay. Kundi foggy magawag kita fog kundi damo sang ang tuwag sa gani. Hindi siya maulap. Sa din ako sa Ilonggo do kakalipat mangko ang basta faga. Gabon ang tawag na diri sa amon ano. Ini bilang do dira pati nagdugay sila magwala na cross ba ko. Anong fog sa Ilonggo gani? Ang fog sa Ilonggo na gani. Do hindi siya maaso-aso, do gaamon do sa bukid na wala mga puti, siya cover sang panganod. Pangano daw mo na. Sige, basta mo na siya, no? Nga, mo na siya. kung magsaka kita gali sa bukid, sometimes zero visibility kita bangod sining fog nga ini, no? Sa dalan, no? So kahapon, ma'am, kahapon, what time gid sang nabatyagan yung nga doon gang urob inigiling si Taal Volcano? Sang mga early 8 o'clock a.m. nang medyo di samon daw ka-gloomy na sang weather daw na siya daw gagalom na siya tapos mga alas 12 nag-announce na nga naka-alert level na ang amon usual nga daw wala man namon ginamind. Ito usual amo man lang gina siya mo tas madula. Pero suddenly mga around 3:30 nagaulan tas mauntat talithe tapos untat naman. Tapos mga around 5 o'clock nagwa ng mga residente start na siya abo gid as in abo Bas daw. as in makita nyo gid nagagagwa da sa baba niya nga ang gagwa itom. Makitaan gid sa namon as in alboroto. Gado akig nga alboroto na gid siya as in dang gasaka na gid ang iya nga daw mga daw ka white nga daw nga daw hindi mo makitaan nga daw basta hindi mo bala ma-explain basta kataas ang iya nga pag-alboroto. Ano di galop do kanyon gid siya nga do rocket nga daga kanyon gid siya nga gaakig. Do kaamo na. So that time nga gaamo na siya nung gauyog man gang urob man sa inyo da nga duta? Na may mga wala pa man during that time nga gano siya wala daw gakilat lang gid siya usual gakilat tapos kay siguro binamon dala sa weather bala nga ka-gloomy. Tapos may gaulan-ulan pero as in pagbuhos sa ulan may ara na gid siya dala ng luta. Do luta nga abo. Pero kung siya sa bayo mo, itom lang gid siya color. Pero kung mabasa saya, as in the white ka do semento nga luta gid siya abo. Okay, inaiya. Kasakit sa mata do kamo na. Okay, so inaiya, mabatyagan nyo na iya, kay medyo layo-layo kamo abo, no? Abo ina siya. Pero kung ara ka sa kilid sang Taal, ang Taal Bukid gid mismo, dira ya may gagwa na gid nga mga daw kalayo gid makit-an nyo. May
may ala na siya may ala na siya amo na. Tapos ang iyaya nga sa ulihi, daw mga around 6 na, may dala na sa mga bato, daw pebbles Uy. siya nga gagmay nga Yes. ano naging sa skin mo. Tapos once nga ano sa same mga panit, Aha. atol na siya. Amo na Tapos amo na. sakit na siya sa tutunlan. Kung mahaklo mo siya sakit sa tutunlan. Amo na siyang abo nga may daw upod na siya nga may pebbles nga daw gagmay nga bato bala nga gin tunaw. May chemical na siya mo. Oo, May acid oo, na siya daw nga may dala amo. mo. Oo. At Oo. in makita mo gagwa na siya mo daw kilat na siya bala. Okay, so anyways, ari ma'am nasabat na nga ton sining pamangkot ang fag sa taga sa Ilonggo hiligay non alipuok or alipuop or yamog ina siya no yamog at least basikat lawanta sa listener naton di bas bakulod na no man Ilonggo nin duwa di kilala sa fag no alipuop or alipuok amo nang kwan mo sige so kagabi sang nag-start ginman or sang temprano pa nabatyagan yo man ang sitwasyon kagabi grabe pagid yang iya sining buga ma'am. Grabe pagid tapos nang may ala na siya upod nga gatayog na siya bala pero sa amon daw medyo hindi na mababatsagan may mga upod na kung ako pictures nga lapit gidto nga ala sila sa silang dampe Aha. as in nang plus pa tong nga gatayog na nawad-an pa sila kuryente kag earlier natawad-an na sila tubig. Okay, so meaning kabati na kamo daw galupok na gagalupok. Yes. Ano magasigabong gid ano nga sitwasyon? Nilupok siya nga daw feeling mo ano lang sa fireworks siya pero lupok kita nga aragid siya nga makitaan mo siya Oh, do pakatay abi pero Oo, lagko do kaamo na. lagko Oo. kasi gabong. Oo, sinigabong na. Plus B nga daw hindi pa makita ng area mayo kay plus nga nagpuog sa abo Aha. ulan pa. Mhm. So mo ano man ang tao nga kung ano ga katabo nga gagwai nga kaya siyempre kinahanglan ano mo nga i-secure mo yung property sa sagwa. Yes. Plus nga hindi mayo visible ang tanan kay may dala na siya abo. Mhm. Okay. So anong sitwasyon sa mga puloy anyo da subong ma'am? Ako nakakita ko sa mga sa social media ting ang atop nga pula nahimo na nga daw brown o daw itom na siya tungod sa abo pero gusto ko i-explain nimo tonight kung anong hitsura sa inyong mga balay da sa mga dingding nyo. Bali nag-start kid siya ang abo ya nga may upod siya nga mga bato nga gagmay mga 5:30 6. Aha. Mhm. Continuous na hasta na sang aga nga nagpagbugtaw namon pagwa din namon sa amon area as Aha. in damo gid siya kasi may mga naka-park na sakyan mga muna. Tapos ang ano gid damol-damol nga abo nga tapos amo na ang atop syempre puno ka ang mga dahon sa palibot as in na ano daw naputos gid sa bla Sa abo daw ghost town ang gani ang tawag nila nga daw kaamo na Todo, nga as in puno gid siya tapos kung once nga hindi mo lang madala sa simple nga silhig mo kanilang imo gid nga power sa imo nga tubig basko gid since na nawad-an kay gina di tubig sa area namon ibaw ka struggle sa amon bala nga para maglimpyo sa among palibot actually budlay gid siya kay damol gid siya nga pagbugtaw mo amo na nagali na kalatabo sang sang abo gid nga nakalabuot. So right now this moment abi nga nagistorya na kita as we speak abi ga sige pa ni ang abo? Subong wala na kay do kakalmado naman sa iya pero gatalithi kagina naka-experience kami liwat pag tayog mga around 3 o'clock 3:25 kay ginaurasan man namon mo subong nga mo na may lutak pa japon nga bilin kay hindi mo man maubos dali kay wala kami gani supply pamayas ang tubig do kahina gid tiga kami gatingwa nga from time to time ginalimpyo namon ang palibot kay ang as in kabaho siya ang baho ya daw pulbura gid lang nga ginagpalukko kasang December 31 ang gina sa sakit sa sulfur siya kasakit sa mo nga kung mahaklo mo gid siya. So anong situation subong ka panirado lang kabudas puloy anyo? So para mo na galing kay dulo dalikmas man kami kay nang gamonitor kami sang kung may klase buwas kung ano naman ang nagakatabo pa man sa palibot kay budlay man sa imo nga nang hindi ka man updated sang tanan. Kinalan gid kami kada isa kag isa gabantay sang news sang diri kay kung ano naman ang sa amon nga governor. So
Locally, ano kamo da may sumo may kuryente kamo o may electricity lang kamo ano si signal so far okay man na. So far sa silang dito sa mga Mindes nga part, wala sila anay kuryente, wala sila tubig. Uy. Diri sa amon nagbalik na ang may kuryente kami steady lang amon kuryente, pero ang tubig as in dula, ang iban nga part wala gid sa tubig. Uy, gid Diri sa sa amon may ara ga, may ara man jutay, pero hindi gid ka sustainer bala sa imo everyday nga ginawi. So anong situation ma'am? Because nga ining abo nagdanlog siya bangod sa ulan, may nagabiyahe pa nga mga salakyan nagapabinturar abi sa amo sa ni kadelikado? Ang kagabi wala na mayo biyahe daw gin kay kada may check may assist na nga mga pulis daw Aha. ginapaano ang mga salakyan kay kadelikado gid. Mhm. Tang subong may resume naman nga biyahe pero wala gid ang iban nga mga ka-workers wala gid nag-ubra kay sarado man ang mga bangko di mo sarado wala ka man gawion gid. So mga tawo kagapon nagpanic buying na. Oy, Nang daw nangaman na sila bala nga pati ako ganing nangaman man kay ti ulbaan kayo kasi magtayo yun bala. Yes, Praying nga hindi man pero siyempre laing gid na kung prepared ka. So anong update niya daman? May chance gid siya nga maglupok ma'am sa inyo Nang so far, ang gina-update sa amon sa Wandas Macagaw Cavite ng kagina nag naman sa lava. Pero naka-alert level 4 kami Japon. Miski kalmado na siya kasi anytime soon nang amo number sa amon basi magano kay pi nang updated kami kag ang tubig dito dampe na naog na nagdamo na nagkala Dami? nga mga isda tawilis ay mo ginadang sa Batangas ang tawilis ti gatingala nga unusual nga low tide nga amo nagakatabo pero ginabisuhan kami nga wait for nga basi amo na bala may tsunami nga magahalin volcanic tsunami amo na siya do pa amo nang sa amon Pero kami hindi ka katulog makadalik yes. Pati kamo dalahig sa tsunami if in case gid man. Nang not Nalayo na? necessarily, pero siyempre, layo-layo. Pero siyempre, ginapa-prepared mo kami sa pwede matabo. Kasi kabudlay, wala nga hindi ka man sa ilat. Muna. Anyway, sige ma'am, halong kamo da ma'am and so far okay man lang kamo da no? Okay man lang gid so kamo far, da. okay naman na. Kumpara kagapon, mas okay na subong. Mas mas kalmado. Mas nakapanghimo sa sang abo. Ang mga establishments abi, mga stores, mga dagko ang mga malls open de subong or naka-close sila? Ang malls open, pero ang mga bangko as in closed gid sila ya. Yes, okay. Mga small nga mga merchandise nga mga sarado gid. Ang malls lang open. So stop gid gali yang kwanda subong ang usual nga business everyday do ka stop gid ya. Why gid do? Stop din. Tapos may areas nga diri sa amon nga gin suspend siya po ng klase nga hasta tomorrow kay ti damo pag apektado sang abo nga na sang taal. Pero kami gahulat man kami sang sa amon nga mayor kay wala pa kami announcement. Okay, sige. Time to time manawag ka bida sa imo or Yes. basi maka-text ka diri sa akon. At tamiyawa si mama mo di sa Bacolod abi? Si mama mo sa Mansilingan? Yung gabida sa mga taga Granville Mansilingan kag sa mga taga Araw nga nagsaylo na to sa Araw nga mga taga Lacson. Si Kwan niya, ang gin-interview ko subong si Madam Josie Magbanwa ini si teacher. Di manago ka pa sa ngalan mo. Sige ma'am, salamat gid may gabi sa imo dahalong ka mo da. Thank you, good Bri. God bless man sa God bless, ma'am. tanan. Yes ma'am, thank you ma'am. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyonan, okay na si Sir Eric. Basi okay na siya. Nag-text sa aton. Anyway, salamat gid kay Ma'am Josie. Magbanwa, classmate ko before, asang high school, second year high school. Huwarang teacher na, taga Bacolod, gid to sa yagaling kay nakapamana dito sa lapit to sa Taal Volcano. Dito na siya naga-star. Nagayom-yohom pa man sila. Kuro okay na situation nila to. Managaling ang ginakakulbaan to nila subong amo ning abo. Nga delikado sa ikaayong lawas labi na gid sa may mga edad sa may mga maintenance ang bulong sa mga kabataan nga hindi pa gid kasarang maghaklo sang kabalo ko ini hindi lang basta-basta nga abo ini may chemicals ini mayara ini sa mga acid aside from that sulfur ini so makaigo sa panit mo mapasok kapag kon alang-alangon ka amo ning sitwasyon mga ka-action akin aksyonan sige
Kaya gina-check natin, basi wrong number na tag ko na kaya din subong ka-text sa ako. Try ko bisa din na lang ko maagi action ano. Himuon ta niya si Sir Eric Bing Kwan nga partner tato dito sa area kay ato man siya natabuan gid sa area gid mismo. Dali gid lang. La 7:31 sa aton sini nga pagpangalagad tonight mag-action sa action firing line. Okay. Daw ay gid man tuad na. Nadula siya pero bago lang siya nag-text. Tiga, no problem. Karon na, kung available na si Sir Eric, kaya tawagan ta siya liwat karon. Kaya tuto siya sa lugar gid mismo, ano? Sige, la 7:31 sa aton sini nga pagpangalagad. And addition sa aton sini information sa mga gabi, ang pila ka mga flights sa National or Ninoy Aquino International Airport partially naga-operate na, no? Naga-operate na pero ang iban nga mga flights sa amat-amat gid lang katama. Amat-amat gid lamang katama mga kaksyon, hindi gid basta-basta no nga ginapalupad nila mga eroplano nila. Kaya ang naiya mismo mga kaksyon dito gin hugpaan man sa tuman kadamo nga abo. Kagang inang abo kon magpadalaga ng eroplano nila nga hindi nila paglimpyuhan aksyonan, mahakop sa ila sini nga engine dira makahatag pa sang delikado. Kag problema gid no. Ang DSWD naman sa Region 4A naga-apilar sang donasyon halin sa mga volunteers, mga kaksyon. Ay, grabe, kalulukoy, no? Si President Rodrigo Duterte naka-monitor subong sa Metro Manila siya naga-monitor sa lakat sang Taal Volcano. Sa nambal ko na kayo na, lapit na 2 milyones ka N95 masks, mga kaksyon, eye drops ginpadala sang DOH dito ya sa Calabarzon area to protect and help sa mga affected person. Sa ang DTI sa na-mention ko na kay na nagpalapta na sang team para bantayan ang mga tao nga mga tunto klase batasan bla na. Amo na ning sitwasyon sa mga nagkalapiktuhan sining bulkan nga inilaya pamintaha gyapon. Ang Manila Water nagpadala sang 30 iya ka tangke iya bombero kadlagko bla no sang tubig para ibulig dito sa mga affected families. And ang mga biyahe sa mga OFW halin sa Iraq posibleng mapiktuhan man according sa DFA kag buwas nga adlaw January 14 wala klase dito sa area mismo nga napiktuhan sining pag-alburuto ni Taal. And iban nga mga update karon na i-plastar ta amo tong mention ko kay na nga low level activity na sang tubig sa kilid sang Taal makit-an naton sa Sinima Tinion Makaksyon. Ang ako na ganing ginapangabay sa social media, although nga di nato ni sila gid magkwan, di nato ni sila ma-please tanan-tanan, dito sa ka yamuhat ining pag-alboruto ni Taal kay ining si Taal Volcano hindi ni lahog-lahog ang ginabatsyag kag ginaatubang karon nga problema didto sa Luzon area. Kabuhi sang tawo, apektadong ila negosyo, apektadong ila pananom, apektadong ila sini pagpanguha sa isda, apektado halas tanan. So kita sa social media matpagyamuhat pa. Imagine mo na Action Helms kabati ka sang kanta ni Sarah Geronimo nga Tala na subong. Kung nagsikat na, ginimuan nila kay istorya. Siya kay saging nyo nakakanta ng talatala nga inang konsulion mo Taal Volcano na kung nangakig si Taal Volcano. Nag-irap sa iya, kita mo katuntong at himimuan istorya. Gusto makayuho man ta, pero kung kisa, buhay set ged pamatiyan. Buhay set ged. May pangitaon na si Pastor Apollo Kibuloy. Sagi nilag pinangita nga diin ka na imo iya. Papunduhabing pinano mga tao ni although nga ti ining iban di way panikagi grolinog ang pamansaro nila. Ay kaagi lupok bulkan mo nga pinagustos lay kalangulango sining natural nga disaster nga katabo sa palibot. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. La 7:35 sa biblical naman iya ti way tiya lalis da. Amo na yang nabutang sa libro mo, no? So it's normal, no? Normal gid niya. Pero kunya mo haton ta nga katabo, ako mismo ya maghambal gid ring hindi niya hustong inyo tatinyo na. Pagbalik naton karon mga aksyon, may mga balita patagin preparar ilabi na gid ang balita Kapitolyo Provincial. Kag ang pag-update naton, ano bala ang pinaka-bag-o, pinaka-ulihi nga investigation sang Police Station number 4 kag Bacolod City Police Office sa pagpatay kay Barangay 2 number 1 Barangay Kagawad nga mo si Romeo Canlas Jr. sang Sabado sang gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing Line! Action! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing Line! Action! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing Line! Action! Firing Line!
Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Morden sa aksyon. Firing line. Firing line. Action Radio Philippine Standard Time, 7:47. May TC. Gina-endorso na ton sa inyo ay ning may alkaline na base nga vitamin C ang may TC. Ano yung sininga partner na Busanton Plus Herbal Capsule nga nagabulig man sa pagtunaw sa nagatubo-tubo dire nga bukol-bukol sa inyong alawas ang Zanton Plus Herbal Capsule. Dunganon mo siya sang may TC aga udto kag sa gabi. Aksyon! Aksyon! Radio! Ante sa report with Action Marlon Hinovea, may gabi lang sa kay Sir Winmo Marco Villa. Arman si Paul Spat III, Heaven, Kap Imam Riktra. Salamat. Si Kap Iman Riktra. Mary Ann Aiko sa Dubai, Rosemary Martino, araman si Giselle Batislaong Serrano, Len Cantong, dira sa may Jeddah, Saudi Arabia. Jackie De Leon, naga-monitor subong sa Barrio Tangob. Salamat gid, no? Boy Manggaranon. Valencia Kenneth, Jack Balaan, ang Brillantes Family, upod na si Lola Consinga. Kag si Orex Sogon, Evelyn Di Pamasino, salamat man, dira sa Highland Kono, o halin sa Santa Ana, Manila. Jay Santillan, Jodet Calvis Pamposa, good evening man sa may Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Salamat. Jose Mongcal Torilla, Rafi Saga, good evening sa Bray, grabe gihapon, abo diri sa hindi makitang dalan sa Amon, silang Cavite. Si may tendency maglupok kuno hambal nila. Ay sus. Mary Lo Catinoy, good evening man. Rona Paul Mitan, good evening sa Brian. Monitor lang ko rin, tamyaw ko lang Bana Ronel, Paul Mitan, sa anak ko si Mac. Salamat git. Shirley Comoda, bye, good evening. Dalan di sa kansilayan, ano ni butangan ni nila balas, damo disgrasya hasta subong, wala gid ubra. Imbong Jocampo, Action Brian, monitor kami subong sa Maaw, kamay pang hindi lang mag-alboruto si Kanlaon. Sa kansilayan, abilitra tuhi kay padala di sa Action Radio. Abi kaya i-post na kag mapabatsyag na sa mga officials ng Morsya. Provincial Capital Reports. Yab Action Marlon Hinabi, Action Mar, may gabi. So nabalay si Acting Governor Jeffrey Ferrer from time to time naga-monitor man pagi sa mga local disaster Risk Reduction and Management Council sang Banwa kag syudad sa Negros Occidental. May angot sa ring epekto or halit na gintuga sang paggalupok sang bulkan sa Taal dito sa probinsya sang Batangas kay man nagalapnag ang sa ring epekto labi na gid ang paggalinupad sang Abu o kon action bray nga basi kon magsigisige ni kada adlaw. Basi kung pati Negros Occidental, mabisitahan man sang paglinupad sang Abu. May posible na. Pasalamat lang si Ferrer nga sa kada amos ni Action Bray nga karamida kontrahedya. Damo na sa mga LGUs ang nakahibalo na kon ano ang sarang himuon. Partikular sa mga banwa kag syudad nga nangin suki naman ang sumbray kon alboroto sa bulkan ng paghambalan. Kamayara kita dari sang bulkan Kanlaon sa Negros Oriental, ti masami ang sumbray nga nagakurog tuhod mga residente sang La Castellana, La Carlota, kag banwa sang Moises Padilla. Iban gani way naman jakurog ang tuhod, way naman kulbaan kay dunalad naman lang. Ang Kanlaon gani mismo nga dira ang Kanlaon bulkan do di pa maapektuhan ang Sunmar, no? Yes. Mayara sang crisis management team ng kadaan niya nga dugay na nga natukod ang mga LGU sa probinsya hambal ni Ferrer. Amo inisa ang may kapasidad sa pag-monitor, sa pag-alerto sa nga ilas sa mga personnel pananglit nga maggalap nagpagidang halit sang Taal volcanic eruption. Salawan ko lang kay kaina nag-release na sang record si Provincial Secretary Attorney Maki Angel Ascalon. Pero subong ko lang sumray na tanong pangdan nga kulang gali duwa ka ngalan no? Sang board member
attendance ni sa sesyon. Pero na ano la bala na way lang makitaan insegida. Kay ang ato sa dinga distrito di ano mo. Di ang nabutang diri Action Bray hasta lang sa ikalima ho. Okay. Hasta lang sa 5th district. Pero sa Kabugusan, ang attendance 25 ka mga sesyon ang napatigayon. Umpisa ni sang sumugod ang sesyon sa bag-ong batch sang provincial board sang July tubtob December 2019 ni sa record. 25 ka sesyon, isa lang ka board member Action Bray ang wagi absent. Perfect attendance. No, 25 ka mga sesyon ara gid sa. Wow. Halin sa una nga distrito, si Araceli Somoza, board member Araceli Somoza, 25 ka sesyon present gid sa. Mayo no. So siyang may perfect attendance. Ang iban, ang pinakanubo Action Bray diri excluding niya sa 6th district kay wide nga lang sang taga 6th district sa attendance. Si Alonso kag si Tubula, way pa di. Kasi boss, kung mabalik ta niliwat kay subong ko lagid ng talupang danang sumbaray nga kulang galing alam sa nila. Okay. Pero ang pinakanubo diri 21 May ara gani ang sumbaray nga may tatak nga absent. May absent gid ya. Absent po sa lingon TY sa ka file sa lib. Pila gani perfect action mark? 25 isa 25. lang. Ang pinakanubo da 21 subong. 21. Ang may absent, si Manmanko. May isa sa ka-absent. 3rd district, no? Oo. Kag siya man lang may duha, ka-vacation, kag-official leave. Si board member Manmanko sang 3rd district. Padamo-damo, ordinances, kung ikaw ang nag-auyat sang Committee on Finance and Appropriation, ara para mga tupa siya mo ng pinakadamo nga ordinances. Ay, sige. Susubong siya, gid. Kaya nagligad Action Bray nga board member to, umumonto sa pinakadamo. Napasar ordinances kag resolusyon. First district yapon. Grabe ba? Kung ang perfect attendance, first district, ang damo resolution kag ordinances, first district man. Si Romel de Bolgado. 204 ka mga resolution ang isa na ginuso, kag anom ang mga ordinances. Lakip na Action Bray ang appropriation ordinance. No, appropriation ordinance. Ang iban dere ate kay depende Action Bray sila sa ni committee mo. No, kung sensitive ka damo trabahong committee ba mo, damo ka man ordinances sa resolution nga mapasar. Kung ginauyatan mo ng committee nga do ka simple man lang ti alangan sa gikadakimo ka ordinansa nga di man lang gyapon mapuslan. Pero sila tanan nagsumbray may mga resolution, no? May mga resolution. Ang way pa dari naka pasar sang ordinansa Victor Villana, si Benito Alonso, way pa. Rita Gatusla, way pa man. Si Matsu Alonso, way pa man. Jeffrey Tibula, Jovi Pipilio, kag si Ryan Gamboa. January, mga ano pa man na sila kabulan mo? Si Gamboa, bago pa gani. No? Oo. Philippine Councilors League in Action Bray. So, base by 2020, yara sila sang madihon ng ordinansa kay Maduso para nga aprobahan. Balikon tala ni boss ang record kay kulang ni duwa ka ngalan. Sa persona na nanday board member Matsu Alonso kag Jeffrey Tubula sa bahin niya sang attendance sa session. Ang probinsya Action Bar way nagplano pasubong magpadala bulig to sa Luzon. Way pa Action Bar kay ina pala nakamuno si acting governor Ferrer angot sa ara para sila sa monitoring. Okay. Sa monitoring pala sila. No? Pero why man hindi ba na magpabaya Action Bray kay until 18 pa ni acting governor si Ferrer mo. Di kung kinahanglanon nga mapadala dito sa bulig, himuon niya sang probinsya. Pareho sige na himuon nila nga pagpadala man sa bulig sa mga biktima sang linog. Yes. Dito sa iban nga mga kaprobinsya. Sa Cotabato. Nagpadala to sila Action Bray mga more or less mga 1 million na to. So basi ini mahambalan nila buwas or sa masarod pag ngadlaw dara sa Kapitolyo Provincial.
Amo na so far balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hinoboya una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Aksyon Marlon na Hinobia, balita gikan Kapitolyo Provincial. Among gyud na dapat ang himuon ta monitoring kay kabalo ka ang area sang South Luzon or Luzon area, kalapit man lang na sa aton dis Negros Occidental. Hindi posible nga matabo man diri sa aton ang paglupad sang abo kusog bing hangin abi ti may posible gid nga makalambot na diri sa aton. So ang wildfire to duman to sa Korea before na nagligad to nga tuig man gakapiktuhan tadi gani mo tingala kita nga ang kawaan naton medyo gadulom may dala to nga abo halin sa iban to nga pungsod tini pa nga ari lang di sa ari lang di sa Pilipinas mismo. Diba na, no? Diri sa aton so far, do ay paginawan sa mga nagreklamo, abi, nga muna nakabatsyag nga daw lain na ding abo sa aton sa palibot. Ati, way paginawan guro na dala sa ngangin, kag hindi lang nga nagatag information, di ko nga basi maglupok, gid. O, kabay mga hindi lang, iti nag-amat-amat naman to awas ang iya sini nga magma, kag nangin laba na to, laba, magma, etc. da. Ining nisambit iyang bulkan nga si Taal mga kaksyon. Mga balita reaction Marlon Hinobia dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 ini pampabakod sang immune system sa isa ka tawo kag bayaraman sila sang Life Extension Coffee Mix. Pinakaunang kape nga mera sang vitamin D3 mga imported inihalin si iban nga pungsod diri sa syudad sa Bacolod makaksyon na himutang ang Life Extension Philippines dira sa GA Esteban Building Lacson Street kilid niya DHL dira sa ulunhan mo ning Burgos Lacson. Bisita ka mo Lunes, Tubtob, Biyernes. Libreng consultation ng pinakamayo diri kay mag-aamuma sa inyo mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pagbalik na to, na muna pag-report with Action Eric Magbanwa sang investigation, partial investigation sang PNP. Ini may connection sa pagpatay sa Barangay Kagawad sang Barangay 2 sadtong Sabado sang gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments.
Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante ang mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sa ring pagpangalaga ng Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 8:06. Gina-endorso ginaton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. Damo ni dako nga bulig para mapanubo ang level sa inyo siring nga sugar kausa sang diabetes pila ka daw. Kompleto pa rin sa management liver detox kag palimpyo dira sa aton sa internal organ
ang DTX 500. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report with Action Eric Magbanwa, may gabi lang sa kay 5820. Ay may gabi lang kay Juan Galeano, nag-monitor subong kay Madam, atong pangalan niya ganiman, doon nalipat ako ha. Basta ang apelyido niya, Espinilio, no? Madam, Rishan Esponilia, I'm sorry. Naga-monitor subong sinima tiniyon. Hay lang kuno kay Annalyn, naga-monitor man. Sige. Daligid lang, halin sa kay 5820. Good evening, Action Radio. Kami single motorsiklo, kadelikado, diri sa Amon, Granada. May naga-parking tracking kuno sa may likuan. Charito, patuong kurbada. Loaded sang tubo, dira parking, palihog lang tamyaw sa tag-iya nga driver base may madalasa ga parking sila da mga 10 p.m. lito ni. Namin ni isugi kamay chimpo kalit ipadangat subong sa pulis abi para makuha na da. Check naton. Ikuan ko ni patawag ta ni station 5. Kindi naton ani paghulaton pa iyang pagka dugay-dugay da karon may bumunggo da nga kwan. May bumunggo da nga motorsiklo kag may magkalamatay naman. Tungod lang gid sa pagka-irresponsable sang iban nga driver nga magparking. Kag sa mga nagamotor hinahinay man kamo bawo kahapon gani man nakit-an ko yang scooter nga motor na black. Ang gasakay 4 ka bilog, 2 ka bata, isa sa ulo, tapos ang driver nga amay may biguro, may angkas pagid sa likod nga bata, kag ang pinakalikod ang iloy posible ato, ay sus ka delikado. Tanan sila wala mga helmet, mga ka-action. Suswagid ka paminsan. Good evening, Action Bri, pinatsanay, iya mahimo simpleng civilian, pag nakalista-listahan, patay, amo na da kasweldo, pulis, sagot sila, demonyo. Sandyang obra. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami diya sa Himamaylan, Lavenia, Labrador. Salamat, gid. Okay. Action na, Brian. Monitor lang kami. Family Espiso. Espiso, Choy Piryong, Espanyola, Chay Tima, Aldia, Sumugat, Lia Espiso. Salamat, Ruel Sulid, Action Radio. Salamat. Action Brian, good evening. Ginatamiyaw ko lang di akon papak nga si Pepe Faborada, sa akon lola nga si Miona, sa akon mga utod nga si na Stephen, J.Ann, kag magulang ko nga si Gina, kag family Faborada, Panoy, Tikoy, Balidi, Balidio, kag sa tanan nga mga staff sa Action Radio. Salamat gid. Okay. Available sa Action Elms. Okay, na-check naton karon sa Action Eric Magbanwa sa Rimat Tinion. Ang alipo, alipo-op ho, na kuha ko na ni Gina, si Balwig niya. Okay, na-check ko na Gina. Salamat, gid. Alipo-op or alipo-op. Good evening, Action Bri. Ilonggo, alipo-op. Bati kita muna, kadamo sila. Thank you, gid sa inyo. Ang pag sa Ilonggo, okay, pare alipo-op. Bawa kadamo, gid sa nag-share. Salamat sa inyo, ha. Alipo, tawag good evening, monitor lang kami sa Morsya, mga CIS ko na. Ati, salamat gidra sa inyo. Dalagi lang pasaysay tak Action Eric Magbanwa ang pinaka-initial nga investigation sang PNP angot sa pagpatay kay Barangay Kagawad Canlas Jr. Action Eric, may gabi. May gabi, kayo na nagpatikayon sa isa ka press conference si Police Major Reynante Humuka ng Chief of Police Station number 4 upod sa kay Police Lieutenant Colonel Alir Pico ang Public Promotion Officer sa Bacolod PNP upod sa Deputy Police Chief sa Station number 4 man kang sang investigador ni Police Major Renante Humuka ng Action Brian. Now sa among press conference kin palayag ni Police Major Renante Humukan nga may ara gid man gali pamahog temprano pa sa kabuhi gali ni Kagawad Romeo Canlas Jr. Prior sa sining pagluthang sa iya kagabi o sa Sabado sang gabi dira sa may barangay 26 rason ko nga angati naglaylo gali ini ding si Kagawad Canlas kag nagpakamayo nga mag-star dira sa amigo ya nga kagawad man sang barangay 26 nga si Kagawad Rino
Dilyarna aksyon na Brian. So mga almost lapit ginman duha ka bulan ang pag-oro istar dira ni Kagawad Canlas sa compound mismo sang pulian ni Kagawad Dilyarna sa Barangay 26. Ang diri man ginpalayag ni Police Major Renante Humukan nga ati hindi gyud gali malipod sa ila nga ati ara gyud man gali sa drug watch list sang police station number 2 ang ining si Kagawad Romeo Canlas Jr. Plus nga ara man gali ang iya sining ngalan sa drug watch list sang Philippine Drug Enforcement Agency aksyon na Brian. Now sunod sa kay humukan nga posible planado ang pag-execute sa pagpatay sa Sabado sang gabi sa kay Kagawad Canlas ko sa diri dito kahapos lang ang pagsulod sang 3 sa anom ka mga persona nga mo ang naglutang sa kay Canlas gamit ang 9mm pistol kalibre 45 base sa ebidensya nga na-recover sa eksena sang insidente aksyon na Brian. Now more or less mga 8 tubtob sam ang igo ni Kagawad Canlas nga sa din na-recover yadto ang siguro more or less mga 12 ka pasiyo kag balas ang 9mm kag 45 caliber pistol aksyon na Brian. According sa mga testigo, 6 ka persona pero 3 na nagsulod, duha ang serving lookout nga matapos nga ma-execute nila ang pagpatay sa kay Canlas. Ilayon nila sila nagpalagyo sakay sa isa ka ginaligar puti nga SUV aksyon Brian. Kag amo to nga to kahapos sa ila ang pagpalagyo but silingon kate siling ni Major Humukan masyado ka planado ang ginhimo nila nga posible may ara sila sa surveillance kagin patikayan kag sang mabinggo nila nga ara sa sulod compound ining si Canlas dito kag sulod na sang 3 sa anom ka mga persona ginaligar nagabunet ka nagasoksok sang jacket nga itom aksyon na Brian. Now sa sining pag-apil sa ngalan ni Canlas sa police station number 2 kag sa Pidea drug watch list dili nakahatag sa konklusyon ang kapulisan nato nga posible isa sa mga anggulo isa lang sa mga anggulo nga natutukan nila amo ang may angot sa droga aksyon na Brian. Magluwas kati ginatan-aw nila ang posible personal kag ang posibleng politika considering nga si Kagawad Romeo Canlas Jr. ang number 1 kagawad sa barangay 2 sa diin ini siya ang barangay kagawad kadra man mismo bali naga-start action Brian. So ini tanan ginabululigan ini sa police station number 4 ang ining kaso mando na ni Police Colonel Henry Piñas paagi sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga magbulugay ang tanan nga mga investigador sa police station number 4 lamang nga matagaan sa solusyon ka masurbar ang ining kaso plus nga posible magpatigayon man kag magabulig man sa investigasyon ang Investigation and Detective Management Unit akon IDMU sa Bacolod City Police Office under sa kay Lieutenant Colonel Ariel Police Lieutenant Colonel Ariel Altiliero aksyon Brian. So amo ni bali ang mga posible tingog puwersa sa investigasyon kay sila ni Colonel Lieutenant Colonel Pico kay nangarapan siya sa press conference kung hindi ini masarangan sang station number 4 kag sang IDMU posible mag-create sa isa ka special task force ang aton sininya kapulisan with the conformity sang Police Regional Office 6. Matianta ang palayag ni Police Major Renante Humukan ang Chief of Police Station number 4 sa press conference kay na nga iyagin patawag. Based on sa kay Major Gabana, nasa watchlisted nila yung si Kagawad Canlas to include daw sa PIDEA. Nasa watchlisted din ng PIDEA natin. According sa kanila. Sabi nila, tagal-tagal na rin. It takes na more than years na rin. So, posible pag hero siya, sir, may angot sa drugs? Yun na possibility, yun sa sinabi ni Sir Pico, yun yung mga lahat na angle natin, sir, generally, ginakonsider natin yan kasi wala pa tayong lead dun sa mga suspects. So, the motive is still undetermined. Naging aware tayo doon after the incident lang. Nandito na pala siya nag-temporarily stay doon sa Barangay 26. Well planned pagpatay siya? Possible, sir, based on our investigation at saka doon sa movement sa mga suspects natin na talagang well planned na siya. In short, may mga possibility na nagkaroon na nag-conduct sila ng casing doon sa area kasi dire-diretso yung pasok nila eh. So alam nila ang entry and exit doon sa compound. Yung Barangay Dilarna. Saan nila mention sila, sir, din per lane, sir? Na-identify na niyo?
Actually, sir, that name nga nagagawa, possible cover story lang nga nila. Nga parang intro words nila para makapasok sila. Parang cover story yung ginagawa nila doon sa Parley na yan. Kung nag-aigo kay pagawad ka nila, gabati mo sa isang kabigilante or isang drug group? Sir, sa ngayon, di pa kita maka-conclude kung mga vigilante sila, but yun nga, series of incident dito nangyayari. May mga possibility kasi doon na dahil na pangalan niya nandun din sa list, kasi usually ang mga organized crime group like doon sa syndicated illegal drugs activities, madalo na sir, may possibility na mayroong competition doon sa income. So may mga possibility ganun. Siyempre kung gusto nila masulo ang isang business, dapat walang competition para malaking income nila. Ang igo ni Kagawad, pila din siya? Actually sir, no, yung initially, yung sabi ni Sir Pico kanina na mayroon tayong initial na 8 nakita doon sa bodies ang victim doon sa ospital. But ito lang as early as almost 5 minutes to 10 minutes pa lang, nag-update si Major Ed Kayla Brothers ng crime laboratory natin kasi nag-conduct sa autopsy kahapon doon sa body. So almost mga 6 p.m. na natapos. So yung additional doon sir, ang nakita doon is may isa pa pala dito na sa chest niya at saka doon sa paa niya. All in all is 12 ang nakita ni our doctor. Ang igo, 12 sir? Yes sir. Anong recovery tal? Bala, empty shell? Actually sir, doon sa body niya may nakita pa doon na 2 fired bullet. So subject for ballistic examination to determine kalidad. Tuod ni sir, naging paluhod sa sangging tiro sa sir? So far do hindi natin na sila maanugin. Based doon sa witnesses naton ay ginsipirit ang duwa sa kagawad bago ginpatay ang victim. So after nga confirming siya si Kagawad Romeo, so si Kagawad Dilarma, si Rino, balik na sa table. So possible kasi pag talikod niya daw gatayo silang dalawa pag talikod niya putok na kagad. So possible sa 2 to 3 consecutive shots nakaluhod siya kagad. So tapos continuous na yung shooting. Based doon sa interview natin kay Kagawad Rino, nag-transfer na siya sa may barangay 26 sa kanila mismo. It's because nga daw parang may nafe-feel siya na threat doon sa area niya. Tapos meron daw mga issue against sa iya. So that's why doon siya nag-transfer according doon sa kay Kagawad Rino. Anong vehicles mga suspects ang sakyan nila kapag? Actually sir, initially dami nga sila sinabi na mayroong ban na puti or SUV. So possible ang hindi nagda-declare na ban, di siguro well known din sa mga vehicle. Pero yung lagang may mga sasakyan nag-confirm na SUV siya. Pero determine din ang brand kung Fortuner siya, Antero or Nissan. So basta SUV na puti. May mga CCTV sa lugar na? Actually sir, nag-contact tayo ng survey kahapon. Marami tayong nakita doon na possible na CCTV na maggawa natin ng request. Actually, we will start today. Tayo kahapon puro sarado. So ngayon pupuntahan namin ni Kapitan kung pwede kami verbally makadiretso kami din to review their CCTV. Kung hindi sila magpayag, so we make a formal request to review sa ilang province. Sir, may result ng sir ang autopsy with regards sa cause of death. Actually, ma'am, nag-conduct na pero the final result ginagawa ngayon ni Major Aikila. Pero ang fatal, gunshot is... Based dun sa tama, ma'am, kasi ang tama niya may isa sa dugan, may isa dito malapit sa heart, tapos yung dito sa abdomen, 3, tapos dito sa right, 4. Tapos meron sa likod niya dito sa batak, sa dadawa. Ang fatal possibility dun sa chest. Hindi ko ma-determine sa true and true kasi may, ang sabi ni doktor kanina lang, meron siyang na-recover na 2 term na kung dun sa abong din niya term is lagba. So yung munang fired bullet natin, nandoon sa loob mismong 2. Actually, all in all, mayroon tayong 12 tayo na recover doon niya. Anong klase? As experience, 9mm siya at saka yung caliber 45. Yun ang ano natin, kaya siyempre may, kumbaga tagal na rin tayo sa service, pero makadetermine talaga ito, illegal natin. In terms of perpetrator, sir, pila as estimate? Actually, sir, ang based doon sa witnesses at saka sa kay Kagawad mismo, 3 nagsulod dito, sir. So yung actually doon sa isa man nga witness ng nila dito, 3 ang nagbaril. 3 sila. Kaya ang 3 dito serve as backup nila doon sa labas. Action si Police Major Renante Humukan, ang Chief of Police Station number 4 nga magkinain sa aga na patawag sa press conference, no? So subong na kami nilupay ang tanang investigator sa station number 4 per advice ni Colonel Piñas kag posible magabulig man diri ang IDMU under sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Artiliano Action Brian, no? So ibalon tani kung ano ang dukang sining progress kag development sa sining kaso kapag patay sa kay Kagawad number 1 sa Barangay 2, Kagawad Romeo Canlas Jr. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Pobrón, report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat Aksyon Eric Magbanwa, report gikan sa Bacolod City Police Office. Suliton ko droga, personal nga kaaway kag politika. Amaning tatlo nga ginatutukan karon sa kapulisan agod nga matumbok kon ano gibalang pinakamotibo sa pagluthang patay sining nasambit iya nga barangay Kagawad. Kini siya ikaduha nga barangay official sa Bacolod ang gintumba. Una, amo to si barangay kapitan sa barangay G16 nga si Nelson Ligaya. Sa nagliligad pag ito nga tuig, subong iya, ti Ari Barangay Kagawad na naman. Ato, ay man tumatahatagan hustisya man. And sini, pangita gid sang ideya aton kapulisan and barangay kapitan sa barangay 2 Makaksyon. Nagabuligid kay tiya ini siyang nasambit iya nga naluthangan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa inakay na sangagan, nagtingwa kita nga maka-interview sa family, pero alang sila, but tonight, wag sila kalawas sa action dyan na ka-interview sa action dyan sa pamilya. Kaya action dyan sa patrol, action dyan mayang gabi. Ayong gabi son Bray, kag sa tatanan nga maka-aksyon aton gina-follow up abi, kaging kuhaan gid mismo sa nga reaksyon ang himatakon pamilya. Sining ni Barangay 2 Kagawad Romeo alias Clintoy Canlas no sa nga Barangay 2 aksyon na Bray. Ato na interview mismo ang Iloy sining ni Canlas na si Ma'am Marjeline Canlas, 57 anyos. Kaga amo ni siya ang abaliya amo ginihalin sa muna dragi siya nagatiner aksyon na Bray apisar nga ini abi nakapangasawa na. Ang una diri nato gipamangkot kuno ba ang pagkakilala sining ni Ma'am Marjeline siya sining nga bata. Sunod diri kay Ma'am Marjeline Canlas nga ang iya bata aksyon Bray wala gid siya kabalong nga ini may kontra abi sila dira nga lugar. Kag even sila although nga ini masami nagainom wala man ikaw na nakakita kontra abi sa ilibnan dira kundi mas sa magkadto or may ala sa nakabaylo sa mga matigdas ka mga tinaga. So dire kay Ma'am Canlas, ang pagkakilala dira sila pa lugar, isa ka mabuot abi, isa ka mabinuligon, kag isa ka maalwan nga opisyal sang barangay ining si Canlas. Kaysa no sa iya, kung abali Ma'am Marjeline rather, kung hindi ini sa mabuot nga tao, hindi ni sa maglawig sa sulod sang 3 ka termino. Kag kwan pa, number 1 pa permi. Oh, number 1 pa permi action right. Dira sa area sa Purok Tahong, Barangay 2 Syudad sang Bacolod, kilala ini siya bilang isa abi ka mabuot, especially mga pinalanggaon sa mga pamatan-on direction. By the son, yung asunod dali kay Marjeline, nga pag-abot sang bangkay sining ni Kagawad Canlas, partikulong ilabion ka mga kabataan dira. Kagina dito sa lugar, pwede kadamo sa mga pamatanon nga ato to abi nagapula-pulaw at tumato nagatiner kay kita personal ang Aksyon Radyo Bacolod nagpadulong dito sa lugar kag kita lamang ang nakakuha abi sang interview kay ang pamilya Canlas ang luya lamang magpa-interview man sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya amo na ang balti gila nagwaya dire iya naman nga bata. Ngamo sila sa isang opisyal kag taho. Kaso na siya bilang isa man kapisyal sa barangay. Wala man gani nakakita abi sang kontra halin sa una sa lain pang kapitan tubtob nga kapitan subong iya na gid man mismo nga tiya. Ya ato na rin pamatian anong anong identity anong ding paglaragway abi sang Iloy nga si Marjeline Canlas mismo anak nga si anang barangay Kagawad Romeo Canlas. Kaya sa bata, kuya, kay ti, wag na ikahalin sa akon, bago lang naghalin, 2 months pa lang nanghalin niya sa balay. Halin sa gamay hasta subong, sa balay. Ang pagkilala, kuya, mabuot na mabinuligon, kag wala asing kontra diya sa amon. Kay miski bata gamay man kuto nyo di kung ano si Kagawad. Da nyo na mabalaan kung ano ang akong bata, kung ano klase. Kag sa ila na yung patok-patok nga drugs, ano na. Halin sa gagmay sila. Nakagraduate ang magulang ang manghud nga babayi. Wala kami katilaw. Kakapyot sang drugs nga natawag. Ang ginapatok-patok nga sa bata ko, hindi na ya, sala na ya. Kag hindi kinaemo yung bata ko. Bali ma'am yung bata mo, ma'am, wala man sa bisog, inom? Inom, pero wala ka panigarilyo. Okay. Muna ya. Alis mo na, wala man sa ma'am na naibalaan ka kontray, apil sa inuman naman muna. Amula na yung ginhalina ng ginpagwa nila nga drug protector, mga amuna. Amula ginayang, amuna nga sang ininga November, naka-decide sila nga maarkila dito sa 26 na. Pero inang ginarkila nila, Kagawad, manada sa nga barangay. Bali si Kagawad, saan ano siya nagpungko bilang Kagawad?
Aksyon na Brian Abatian si Ma'am Marjeline Canlas, ang Iloy rin naman ni Kagawad Romeo Clintoy Canlas, Aksyon Bray. Amo na pagkaragwaya. Gitawa ko to si Ma'am Canlas kung anong rason kung nga bala nagbailin ini. Kaya ang pagpayag na rin ni isang Iloy, nga dragi na siya alin sa una, top-top mga nakapasawa, dragi sa nagatiner. Tatlo na sila katuig nga nag-upod siya sining live-in partner. May bata na sila sumbay nga duwa katuig, ining si Kagawad Canlas. Kag bulan sa Nobyembre, nagdesisyon ini nga magpuyo mabalang sila lang nga wala drabi sa loyo sa ilaman mismo nga pamilya. Kaya ang bada rin Marjeline, may mga upod man sila, may mga kabataan man, may mga utod man ini siya, nga aram na mismo ginasagod sang nila, rather sang iya nga Iloy. So, ang nagdesisyon reaction Bray, nga si Kagawad Canlas, sunod sa kay Ma'am Marjeline, nga mag-rentabe siyang puloy-an, malayo man diri sa area sa Barangay 2. Dito na sila matiner action Bray, sa area sa Barangay 26, kag so dahil indigtot na nga mag-renta sa puloy-an sang isa man iya ka amigong isa ka barangay Kagawad. So, diri kay Ma'am Marjeline, nga actually wala pa gani, naligagi lamang ang simana, no? Sang gindulong mato nila ang isa ka cabinet dara ng Kagawad, kiara dara nabilin, sere sa barangay 2 sa ginbailin to nila, action Bray. Iyari naman si Ma'am Canlas sa rason nga nagbailin sa area sa barangay 26, sining si Kagawad Canlas. Mga pamilya na sabra? Or may gusto nila nga maglain naman? Maglalay naman, kaya para mga buhay sila, ikitigilumon mo lang sila sa amon mo. Kaya buhay sila, oo, kami asawa na sa kagbata, isa kabilog. Gusto yung mga ma-separate isa amon eh. Kaya mo na bala? Nga, oo. Para makaano man sila. Gini-gini, 2 months pa lang na yung halin niya sa balay mo. As tangan ka mga asawa, sa dali na siya? Dili sila ka tinadyak? Kaya nga asawa, taga-diri man asamon mo. Okay. Tapos nag-decide lang sila last November. November. Na dito sila ma-star. Kaya daw mga buhay naman sang na sila gidya ba lang. Magaling niya, mami, ano lang man niya, amo lang ginayando, kasulay lang man. Kulay gidya. Ang ilagay kabinet, sa sandol na ito gingkwa sa balay da. Ang tapos ang bailin to. Pero pag bailin to na, dahil sa dito na, kastorya, masasimo nga, dumay pa problema or wala man. Wala kaya mo lang ganyan sa nabalaan na mo lang ginapakarap na siya sa mga polis nga protector, mga amo lang ginayang niya, puwi na sa yaging clear na niya, upo dyan na yung kapitan na mo niya, lakat sa bakakto, lakat sa BCPO. Ging ano yan na yan. Amo na ma'am, ang basubong ang isa ka motive nila na base ko nung connect. Pasubay na ba si Ma'am Marjeline? So ginpatag din Ma'am Marjeline nga ining iyang anak no nagupod ang barangay kapitan dira sa barangay 2 napaklaro na iyang ngalan nga amorabe kay may mga aligasyon nga nagagwa nga inisa kuno ang nagabaton sang kwarta gikan naman nagsumbray sa pila ka mga nagabaligya sang illegal nga droga sa area mismo sang barangay 2. Inigin panginwala man ni Ma'am Marjeline nga sunod sa iya inang pato-pato nga 2,000 ka pesos kada adlaw sa naglain-lain nga baligya sa illegal nga droga nga ginatag sa iya anak wala ina sang kamaaturan. Kaglon sa mga aligasyon gid lamang. Iyato gin pakamalaot ang pinakuling nga report sang mga kapulisan nga ang nagapaunang motibo nga ginausoy karon sa mga kapulisan mo ni base may kangtanan sa illegal nga droga action Bray kumo nga may ngalan nga daan ining si Canlas abi sa watchlist hindi lamang sa police station number 2 bisan pa sa watchlist mismo sang Philippine Drug Enforcement Agency. Dason kung nga mga balila titani inadulaon na ng ina mga aligasyon kaya nagapati sila posible mailain niya nga anggulo kung naging patay ining iya naman nga bata. Kaysa papati sa Ma'am Canlas kung illegal nga droga pagabalan to wala ginakilaptanan ang sumbra ining iya nga bata. Yari sa luwat si Ma'am Canlas. Connected ang bata kung kayo wala man na. Kung pato-patuan nila nga baligya, wala man. Kung protector, hindi man. Kaya ang pato-pato na sa iya sa una, ginatagaan sa kunusang kabalaligya niya kabataan, 2,000 a day. Pila na kuno kabatang gatag. Wala na, hindi na itanan matuod. Kaya nga, huwag ginaya katila ang bata kung yung pangayo sa ila. Eh, gurong mga kabataan na gurong nga nagkuluan, makatayan sa munya kung may pista yan, mga sadya-sadya na sila di. Kay gadugang sa abon ng mga balayran. Kung silingan, wala na iya. Ang bata ko yari diya, huwag ginaya, huwag pa na iya kontra. Huwag kontra? Wala, huwag ginaya.
Action Bryce at si Ma'am Canlas no muna iyang pagpayag diri. So karon kinatugyan nagid lamang nila sa kapulisan ang mas madalang pagid nga investigasyon agon may baluan kung sino ba ang mga suspetsado sa likod sa pagpatay sang ila diri naman nga himata. Hostisya gid karon ang panawagan sa pamilya Canlas sa kamatayon naman diri nga Barangay 2 number 1 Kagawad Romeo Clintoy Canlas. Action Bryce. Action dyan. Action Bryce. Nakamuno ka sila kung sila may kaugalingon nga suspect kag ginalantaw sini. Pamakot ko sila sumbay kung ano sino ba lang ginalantaw nila dere. Ang bal nila hindi ko nila kilala ang sunong mga suspect sa ato dere. May nagagawa nga uring-uring pero hindi nila ma-sure kahit wala pa man kuno nakatag-abi sa response ang kapulisan sa ila kung anong ila investigasyon. Kay ang ila pananawa ng subay wala gid man kuno sila sa may kilala nga kontrade ining ila naman kay mata. Ang termino diri o kada ang pagpayag diri ni Ma'am Canlas ginatugyan na lamang nila sa Ginoo kay kabalo sila kuno ang Ginoo ang nakalakita kay nakaibalo kung sinong suspetsado. Yari ang pagpanawagan ni Ma'am Canlas. Pulis, kaya ti amo ni, of course kamo ka panawagan, man Israel. Amo na, hostisya gidyang napangayon namon subong. Kag kung sino man saya nagbuhat sinaya, kabay kung sin siya unsa kag ang Ginoo gid ang mag-ano sa iya. Kay hindi man niya bulag ang Ginoo. Kita man kung kami hindi kakilala sa iya, may nakakilala ya sa ila. Action ba ang pinakauling statement pagpayag ni Ma'am Canlas sa exclusive interview sang Diva Isaac sa Radyo Bacolod dito mismo sa lugar sa dito bing ating ipanulugan sa area sa Purok Taong Barangay 2 sa Radyang Bacolod. At least nakapalayag sila sa ila sining bahin, ang ila sining hibubunot kag sakit sa dughan sa natabo na express ubong nga gabi action dyan. Yes, Action Brian, no? Kag ti ang ila lamang gali ginaulat nga makapadulong kita digto iluyag migid Manila no nga makapayag abi ka makapabutsag sila ibubunot diri pagi sa DYEC Action Radyo Bacolod. Action Brian. May nayaw-yawan. Action dyan, salamat. Yes, Action Brian. Amo na to naman nga exclusive. Yes, Action Brian. Sakto na sa kay ang ginkat na lang pero sa first part ng interview gin-intro gina ni Ma'am. No, anyway, amo na no. Ang ato naman nga exclusive interview sa Iloy mismo dari Barangay Kagawad Romeo Clintoy Canlas ito mismo sa lugar. Ang schedule sa lubong ti wala man nilaging palayag kay depende pa na aksyon ng bahay sa desisyon sa pamilya. Report gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Tia. So nasubutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Patrol Action John Diaz kag salamat sa pamilya nga nagpa-interview diri sa Action Radio Bacolod kay na actually ito kita sila sinipuloyan to kuha man tanay sa ila sining side rin kay Tisako sila adlaw abi naga-process sila and I understand nagibanti nagabulig man sa pagtinguha nga makilala kag matumod ang mga suspetsado. Now kung naman ang explanation sang Iloy kay kanong iya sining pagdepensa man sa iya sining anak. Of course Iloy ini tanan depende kung paano nyo hangpon ini mga kaksyon. Kay ang pamangkod action dyan, naka-base man ato kung ano ang pila ka mga allegations, ka mga investigations, nga palayag man sang kapulisan angot sa pagpatay sining Barangay Kagawad sang Barangay 2. Las 8:34, pagbalik na ton, dalag ko nga balita gikan sa syudad sa Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action!
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Ginaendorso tagin sa inyo mga kaaksyon ang habon pampaligo, amoning Santon Plus Herbal Soap pang pakinis sa inyo sining panit padula dira sa inyo sini katol-katol baho sang lawas kag kaspa kag iban pa. Pat inila nga Santon Plus Herbal Soap mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report reaction Dale Salazar, may gabi lang kay Milo Huyatid Amit. Good evening, Action Brian. Pa-check attendance lang, monitor lang kami di sa Regent Pearl Homes, Alihis, Bacolod City. Belated happy birthday gali sa kay Maria F. Amit Perez. Kahapon nga adlaw. Si Magbanwa Josie. Sa balya, praying for Batanguineos kono safety. Salamat gidira. Salamat gid ma'am Kina. Ligaya Osorio, naga-monitor man. God bless. Rodel Canha, Barangay Tangob. Good evening, Action Bri. Mga flight di sa Manila, damo pagid pang kansila tungod sa asphalt nga ginatawag. Normal gid na. Ernesto Paul Parino, Action Bri, may gabi. Dira bala sa tubang sang Gaisano City, may mga jeep pick-up pasahero sa higad tapos ga double park pagid. Ang ibang nga jeep kuha pasahero at tubang gid sang traffic enforcer, wala man ginapahalin nga kagutok man sang dalan dira. Amon may tong sila sa driver, mangkot lang ko. Kapitan Paul Parney from Gardenville. Check na ito kadamo man nagkatabo dis Bacolod enforcer, gatulok yun man lang to. Doay blala, bot sa magkatabo nga traffic, kung ano pa, bot ano ning mandate sa ilan ni, mangsaway o kon magpakyot-kyot lang na baton sweldo. Si Mary Jane Salodares, taga-monitor man, hayalang ko na Salodares family sa Pontevedra. Si Jerthel Humayaw, naga-monitor man. Shout out lang ko no kay Marfil. If Smart Tadio Salcedo, naga-monitor man sa Tanza, Cavite. Salamat. John Arquilas, Rosemary Martino, Andy Indoma Salodares, Elizabeth Malaka Gamala, Eddie Laos, nga monitor subong. And Par 3, Mira Flores, Bia Jonathan, si Kativer Araman, Maria Luz Grijaldo Macunat, Emily Talidong, salamat. Aldrin Limaco, Joseph Pacifico, naga-monitor man highlang kunos sa San Enrique, si Leia Russell kag Pabrona family. Edwin Pineda, Inting Bivoso, naga-monitor man. Si Nedge Scorpi Toledano, naga-monitor man. Sige, ang IPM, ginatawagan na ito ng atensyon sa IPM sa Celine Homes, ang kwan, ang basura, why gyapon gid makuha IPM. Base naga-monitor ka mo, please lang kay kaluoy man sa mga tao dito mga kaksyon. Aksyon Radio City Hall Report. Diri kita sa mga balita with Action Dale Salazar, may gabi. Naputol. Sige, tawagan ta kaliwat Action Dale, standby lang dira. May gabi lang, tamyaw lang sa maukod nga matag palamatin aton si Madam Elvis Dora Patigas, Barangay Sumagro, si Honto Rebecca Cabrillos, halin ka nanay Rachel kag tatay Teddy Regina sang Valladolid. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. Kaina nagpatigayon sa press conference si Bacolod Mayor Evelio Leonaldia Pudman ang pila ka mga city officials, department heads sang syudad sang Bacolod. Isa kaina sa mga topic, Action Bray, nga ginpamangkot ka sa alkalde sang syudad sang Bacolod. Ining kaso nga pagpatay sa barangay Kagawad sang barangay 2 si Kagawad Canlas, Action Bray. So sabay ni Mayor Bing ang iadria statement, nag-appeal lang siya sa mga witnesses kag saksi sang sining insidente nga magpalapit sa kapulisan sa Bacolod City Police Office sa investigadora kag magbulig, Action Bray, sa pagsolbar sang sining kaso or krimena. So diri kay Mayor Bing, naghatag siya sang assurance ngayong kaso may mga witnesses manggid nga magpalapit sa otoridad, hatagan, Action Bray, sang seguridad kag protection sa tuyo gid lamang nga masolbara ang ini nga kaso. Kay suno siya iya man istorya si BCPO Director Colonel Henry Viñasa
nga usually in kaso nga may mga shooting incident, may mga krimen nga nagakatabo sa Bacolod City, ang isa perme sa naghatag kabudlayan sa kapulisan ining mga witnesses action bright no nga ginakulbaan dire abi or mayara blasang pang duwa-duwa nga maghatag sinisila nga mga statement action Brian. So sunod kami Bing, nagmando man siya kay Sir Binyas nga dapat no mahatagan solusyon ang ining krimen kag natabo kay kanlas action Brian. So kaya naman ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran suno siya hindi siluyag nga mag-conclude nga illegal nga droga na ang nangin kabangdanan sa kamatayon sa barangay official kag suno siya dapat padalman kag tutukan man sang kapulisan ang investigasyon. Aring tingog ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. And many times over ni Colonel isa ka problema sina kabudlay magkuha mga testigo. So we are appealing to the public to come forward and protection will be given para nga makabulig isolbar sini mga kaso ngayon. Well, tibilin to na is kapulisan ang pag-investigate sina at pagpadalom siyang root cause ang iyang death, no? Wala kita siyang aton de speculation and base sa mga istorya dira. Ang aton kapulisan niya equipped na sila sa skills para ma-investigate kan magpadalom sa ina na issue. Kaya may mga nagagawa Vice as per BCPO, yara daw siya sa drug watch list si Kagawad kanla. Well, isa mo na nga i-consider mo. Damo ang goals. Action Bray, nabatian ang tingog sang duha ka mga city officials sang syudad sa Bacolod regarding sining shooting incident kadtong Sabado sang gabi. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall regarding Action Bray sa naglulupok nga Bulkang Taal, ang palagday ni Mayor Bing di magabulig ang syudad sang Bacolod sa kutob sa naapektuhan sining pag-alburuto o paglupok sa Bulkang Taal Action Bray. Nga sunod sa alkalde supposedly bilang presidente sang League of Cities of the Philippines sa LCP, nagpatawag ini kung action rise sang national board meeting sa mabot nga Wednesday nga adlaw January 15, 2020. Action Brian sa di nag-commit na ang more than 80 ka mga alkalde sa bugos nga Pilipinas. Nga sunod si Action Right bangod sa natabo sa paglupok sang bulkan, gin-postpone Action Brian ang pagsinapol sa mga alkalde sa bugos nga Pilipinas. So kami Bing, like sa ginhimo sang syudad sang naglinog sa Mindanao, nagpadala to sang 4.5 billion pesos sa mga local government units nga naapektuhan sa linog. This time, once nga matapos na ang assessment, Action Brian, ang syudad maghatag man sang financial assistance pero hindi bagid may baluan kung pila Action Brian kay depende ini sa assessment nga patigayunon sang talatapan sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Balikan naton si Mayor Bing Leonaldia. The LCP by policy has a policy of giving a certain amount to affected cities, but considering that LCP cannot afford that, it is just a reasonable amount. What is expected is that it should come from another city. Like kita, kung wala tayong naapektuhan, part of our disaster funds is allowed nga pwede natin mag-donate sa, like what happened in Mindanao, nakadonar man kita gani sa mga affected area. Yes, we will, after an assessment, kung sino mas affected, kung sino dapat deserve so much, and so on and so forth. Action Bray, ang tingog ni Mayor Bing regarding man sa kining incident, so dako lang yung pasalamat nga diri sa mga syudad sa Bacolod daw wala man niya sang effect ang natabo nga paglupok sang Bulkang Taal Action Brian. Ang mga hanay sang negosyante kadala sila sa sulat sa syudad nga kung nahimo i-extend ang business one-stop shop Action Bray, so sunod kay Mayor Bing supportive man siya sa request ng MDCCI na kung mahimo i-extend ang business one-stop shop tubtob sa bulan sang Pebrero. Nga, may paganda action, Del?
Pila pa lang ka percent ang ilan na lambot subong? Gamay pa? So far, as of January 2 until Friday last week, mayroon na sa more than 11,000 ka mga businesses nga na-registro Action Brian. Mas mataas ni sa Action Brian kung ikumpara last year with the same period. Nga mayroon lang sa more than 9,000 ka mga business registration sa business one-stop shop. Action Brian. So kaya kung tayo nagapalapit yung magtapos na ang one-stop shop sa January 20, nagamatamad man, dagsa ang mga tao sa mga negosyante ngayon mag-comply, mag-renew, no? Sa natin ng mga business permit. So, tuliton ka lang, hasta naging lamang sa January 20 Action Brian. In kaso, nga hindi mahinagaw sa Sangguniang Panglungsod, nga makapasar sa koordinansa nga dito palawig sa Business One-Stop Shop na tugtog February 20, 2020 Action Brian. Action Brian, mula itong mga balita natin po na itong sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Daily Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daghang salamat Action Dale Salazar, balita gikan Kapitolyo Provincial o konsyudad sa Bacolod, mga ka-action. Si Manila Mayor Isko Moreno nagpapanawag sang show cause order sa tanan nga mga nagabaligya sang mga medical products, ilabi na gid ang N95 iniblang ginagamit nga face mask, mga ka-action, agod nga papanawgan sang sanksyon kung sino ang nagapanguyadi kag nagahimo sang tinuntob lang pamahalan tudo dira sa Metro Manila mismo. Saya sini particular nga syudad o kon saya sini nga syudad mismo ngiti dira man na ginakuha ti kon matukiban niya nga mga medical supply dira or supplies or mga medical supplier sa iya sini nga lugar nagapapresyo sang tuman ka mahal sining N95 nga face mask, mga ka-action. Ati pangkuaan ko posible sa business permit ini i-revoke, mga ka-action. Kabalo ka damo tunto subong bosus ko nga mga tao ini amo na ning sitwasyon sa mga nagkala tabunan kaabot sa Batangas to kag mga katupad nga mga banwa kag syudad may ara pa sa mga tunto. Action! Radio! Way gid sila kaluoy, no? Way gid sila kaluoy ilaya kung paano lang sila makakwarta sa panunto sang pariho nila daw nalipay paya sila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ariyo para sa sitwasyon karon sa Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years. But they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. Good evening, so bright. Tamiyaw ko lang ng apo ko nga si Carl Bagbrail Bilinario. Happy birthday kay J.Ann Bilinario kag Baldobe family. Salamat gid si Chay Tiling niya. Salamat gid Chay. Good evening, Action Bri. Monitor man kami ni sa imo sa Candoni. Kag sa party bala sa mga nagadala sang motor dapat hindi pagbutangan pakpak ang motor para hindi sila mag kalamatay. Nonoy Panuga niya sang Candoni.
Pakpak pag kung isa ka pinagusto lang padlagan. Ano naman yung nag-text diri sa aton, nag-chat naman diri sa aton. May isa ka barangay di sa Bacolod, subong nga may babaye nga nagapanawag sa mga kabataan. Pagkatapos sang nadakpan ini siya, nagpabuang-buang. I-check ta ni abi, i-check tabi sa patrol abi karon dugay be. Basi ara ni sa barangay kwan bala, sa barangay hall mismo. So delikado sini pero nakitaan kong litrato sang kwan, nakitaan kong litrato sang babae nga nagindakop nila. Ang iyang bayo do hindi man niya ka may diferensya sa huna-huna. Oh, sa nagligat to gabi to, may ara man ano nga sitwasyon. Budlay ini mo kay basi gipinanghagad niya kuno kabataan. Tapos ando naabot na sa mga tawo nga gin kwayang kabataan, nagpalain-lain siya ulo do nagpabuang-buang kuno sa dayon. Oh, ti ba si ibla may ari gimangga pangwa bata dis Bacolod Blao. Way tega pamahog sa inyo ha. Pero much better siguro nga mga kabataan nyo na guro secure nyo gina. Kay mabudlay ina no, mabudlay gid katama sina mga kaksyon ano. I-check nyo gid mga kabataan nyo everyday. Di basiga pabuang-buang lang ni. Oy, para sa aton sinibalan nyo sa lawas nga makabulig gid sa dako sa aton amoning Zanton Plus Herbal Oil may kaksyon ano. Makakuha panuhot, butod, pananakit sa hawak, sa abaga, likod, tuhod kag iban pa. Morning Zanton Plus Herbal Oil makaksyon ginendorso ginaton sa inyo. Good evening Tito Bry. Kay lang akon mama nga gamonitor gid sa imo program. Mama Lynette Pirol sang Barangay Kabakungan halong from Inday sang La Castellana. Si Reynold niya. Salamat gid. Sige. Mayong gabi, aksyon na Bry tamyaw lang ko. Salamat. Sinong kwan? Simeon Ronquillo nagapaurok-urok man. Si Maria Luisa man, Luisa Gawanto Buktarin, ang baliktarin man ang mundo, ako'y may-ari ng yaman at ano ini? Dabudlay ng iyahaw. Siya kuno may-ari ng kayamanan kuno. Sige, damabudlay ato. Libog man ang ulo ko sa isa ka chat na to. They don't know who picks me up when no one is around. I drop. Agad. Ay, good evening. Nagre-monitor lang sa Matinion sa Moises Padilla. Si Papa Jesus kag manghod niya kuno nga si Jessie May kag si Jessie Boy. Salamat sa pag-monitor din kay Rachel. Thank you gid na. And iban pa napawasan tang iban naton nga mga kauturan nga nagamonitor sa aton sa pagpanganakan. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera kag Sir Ilray Dotilios. Back up sa mga gabi sa News Center Action on Defensor. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos ng isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag orasan. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Casting Company sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company sa balita. Komentaryo. Issue.